Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, nga sa tiun karon sang pandemic, madamo ang naigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangos sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahayan sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahayan sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Bangon sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may gara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigug mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalos sa imo sang kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end.
Once, there was a love. Sa tagsa kakabuhi sang tawo, kag sa tagsa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Bombo Radio Bacolod. Paradyo Bombo. 25 minutos ang nakaligatak na ang alas sa 10 sa aga. Sige, yari naman ang ato na sini isa sa mga tagdaog sa daily draw sang 1-2 Panalo Part 20 promo ng Bombo Radio 1 Star FM. Mga-claim na sang iyang premyo. Valor 1,150 pesos, 500 pesos nga cash, and then 650 pesos nga valor sa nga grocery goods nga nabutang sa balde sang Orocan. Sa Studio B sang Bombo Radio Bacolod, Bombo Carla May Defensor. Come in! Yes, Bombo Arlino, live kita diri subong sa Studio B kag upod diri naton subong no ang isa naman naton ka nagdaog Bombo Arlin sa 1-2 Panalo Part 20 ini si Nanay Salanap sa Alunan Baybay Barangay 35 Bombo Arlin. So Nay, kamusta? Okay lang. Lipay man? Oy. Wow. Sa gano ka kagaina sa nalawagan no ang imo sining pangalan nga nagdaog ikaw? Nagapanilig ko sa saray. Sinakaboy mo imo silig. Nagapanilig ikaw, tinakibot gid ikaw nga Oo. So sa kuwagin ka nagapamati gid ikaw. Oo. Tunog gid gali. Yung kulakat eh. Kana bigid alert si Nanay Tita Bombarlin sa pagkuha diri no sa iya sininga premyo nga 500 pesos cash kag 650 pesos worth of gift pack Bombarlin. So hindi na naton pagpadugayon pa, igahatag na naton ang 500 pesos kay Nanay Tita. So Nay, una nga hatag 100 pesos. Ikaduwa 200 pesos. Ikatatlo 300 pesos. Ikapat 400 pesos. Kalima 500 pesos. Wala na sa mga kamot ni Nanay Tita ang 500 pesos. So Nay, anong mahambal mo? Kagdiin mo paggagamito ng 500 pesos. Igastoon sa kwan sa panimalay. Ang kinanglanon daw. Bakit payatag sa apo? Awa ho, eh, ka may mga apo man. Sa apo da ni Nanay Tita, may pamahaw ka mo di karon. So Nay, anong imo sininga pangitan Nay? Sa subong mga Ang mula na gamasad. Gamasa. Oo. Ti may mga Okay. Aha, sige, si Ma'am Tita Salanap. Actually, ginlawag tayo ni siya 8:15 na AM. And ani na siya diri subong sa aton sa nga studio para nga mag-claim sa nga iya nga premyo diri sa aton nga daily draw sa nga 1-2 Panalo Part 20 ng Bombo Radio and Star FM. Ginlawag siya kay na 8:15 AM. Nagamit sa nga Silver Swan bilang proof of purchase. Taga 33C Alunan Baybay, Barangay 35 Bacolod City. Si Mama Tita Salanap ang aton sining daily draw winner diri sa aton nga promo sa 1-2 Panalo Part 20 ng Bombo Radio 1 Star FM. Araw-araw balde-baldeng papremyo na may cash siyahan pa. Bombo Carl? Bombarlin, so ari balik kita liwat no. So Nay, anong imo sining gani nga pangitanan sa subong? Masahe. Masahe. So may mga maukod ka na nga mga customer? Oo. Taga-dira lang man sa Alunan Tama. Baybay. So kada adlaw may customer ikaw. So, pila ka nakatuig nga nagpamasahe? Ang edad ko 36. Susubong? Oo. Sa Sa balay lang ang pila na no, edad Bombo mo? Carl? 71. Gakadto siya sa mga balay-balay? Paano ni Nayang imo sininga pang pamasahe no? Nagakagto ka sa mga balay-balay?
Alang ho. Pero ini sila yung sulit mo lang oo. yung mga Amo customer. na sa Bagyapon. Okay, so subong pila na age mo kanilot, na? 71. Mo 71? 71. Bako pa. Looking 50 years old lang si nanay. O, di ba, Bombor Arlene? So, kabata pa kay nanay ilang taon, pero 71 years old na gali si nanay, tita. Bombor Arlene, ti ang iya sini nga mga Nagligad to customer. nga nag-ECQ, affected ka ng income nila kat hindi pwede to bumukal mo. Amo gid sang ECQ, no, last year na, naapektuhan gid sa ang imo sini nga pag Oo, wala masay. Ate, ano lang? Wala. Wala. Daan sa balay. Sino lang nagasuporta sa imo sa Ang ban, ako ko pamanday. Okay, sa muna ang inyong nga ginakwaan, may labot nga nagapang pamasahe ka. Okay, so naapektuhan gid ini sila. Bombarlin, no? Sang last year nga Subong, bawi-bawi naman gawa. Bombarlin? Bawi-bawi na gawa, subong? Yes, so sa subong na bawi-bawi naman. Oo. Sa kada pamasahe mo o kung pagpamasahe mo, pila ang bayad, nay? Mayara 150, 200. So depende. Oo. So mag-arrange lang sa Ay wala nung ko panukot. wala. Kusa. Oo. Okay, kusa Sila lang nga. ilay, no? Kabubuton. Kabubuton, Bomborli, no, ang pagbayad, galing kiti mo naman ang adanang imo sini nga mga customer, ginabalik-balik ka lang nila. Okay, so nay, ari, may pangbihon ka na karon. Ari na, ang 650 worth of gift pack. Massage oil. Kag may pamakal sa sakto gid massage oil, te may pamakal ka na massage oil, nay. Te ano gaya anong mahambal mo, nay? Madamo giga salamat sa Bombo Radio kag sa staff sa mga staff kag naga-sponsor. So dako gid nga pasalamat kay dako man nga bulig. Pag thank you man kay Lord. Agin padawag ako. Nalipay gid si nanay tita Bombarlin, bangod nga nagdaog ini siya diri sa ato, no. So 1 to panalo. So nay basi kung may mga miga ka pa dira pakagdanay. Mag-intraman ka mo sa Bombo Radio kay para magdaog man ka mo. Basta Radio Bombo. Number one. Wow, kay nanay tita. So Bombarlin na mo ni, no, ato sini nga daily winner sa subong ako tagdaog naton sa subong adlaw, Bombarlin. So Bombarlin nagikan diri sa Studio B, ini si Bombo Carlo May Defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo. Madam, mga salamat kay Bombo Calamay Defensor with Tita Salanap, our daily draw winner para sa buong nga Webes ang aga. So, wakamundara nga nagapamati kung wala pa nagapadala sang entries, magbakal na sa ato ni mga proof of purchase para dali sa mga sponsors and maghulog sang entries para nga makaangkon man sa nga chance. Nga magadaog sang dalako nga mga papremyo kay kabugusan nga 6 million pesos ang mga premyo. Igapanagtag sang Bombo Radio Philippines kadungan sang 1-2 panalo part 20 promo ng Bombo Radio and Star FM. 32 minutos sa nakaligad sa takna ng alas 10 sa aga. Bacolod. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron sa kasugpon sang kasaysayan ni Sabrina kag Elvis nga iya man ginpasakop kagaton man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton pratuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. At tubangon ang buwas. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. Nang, tugti na lang akong mag-obra sa abroad.
pod. Hindi, Sabrina. Kaya ko ini. Masarangan naton ini. Hindi kita magbulagay. Pabay nga ako mangita sang paagi. Kagalalayan mo lang ako. Tingala ko man nga kada abot ko sa balay. Bit-bit mo gid pirming ulunan. Itabon mo gali sa tiyan mo para nga hindi ko makita. Maldita ka man gali ha. Hindi pa ako handa nga magsugid sa imo eh. Kinakaibalo ako nga bunon mo gid ako. Pila ka bulan na bala ina nang? 3 na. Paano ka nakahibalo? Nagpa-ultrasound ako kay ina. Antes ako nagdiretso diri. Sinong amay nang? Wala ko makahibalo kung bala. Mapasagot siya nga mahibalan mo kung sino siya. Ara yaw. Siyempre, gusto ko mahibalan kung adik siya o kung membro sang sindikato nga nagpabusong sa imo. Okay. Elvis ang ngalan niya. Anong trabaho niya? Negosyante siya. Ina lang nahibalan ko. Nakikita siya sa akon eh. Kada kahibalo siya sa sitwasyon naton. Nagtanyag siya sang bulig. Kang kabaylo. Hatagan ko siya sang anak. Nga ikaw. Siyempre, matahom ako, no? Agay! Hoy! Kasakit sa kusi mo, ha? Kung nagakabalaka ka, nga basi kung malain siya nga tawo. Hindi, Sabrina. Ay, nakaibalo ako nga kanubugid sang naabtan ko. Apang wala ako sang mahimo eh. Wala sang job offer sa akong subong nga tuig bilang modelo. Kinahanglan bayaran ginato ng utang sa aton mga ginikanan. Mapakasal bala ka mo? Hindi. Negosyo ang tanan para sa iya. Bisan ko nung pakighambal siya sa akon, pulos negosyo tanan. Anak ang kinahanglan niya. Kag pareho namon naging kasugtan. Ngayon din namon kinahanglan nga magpakasal. Isa pa, wala ko sang plano nga magpamana eh. Pero abi mo sab, kagwapo sa iya. Hindi usik ang jeans niya. Sigurado ka na bala nang? Handa ka nang sa mahimo nga matabo? Hindi ako handa. Apang kinahanglan ko nga buhaton, Sab. Gusto ko nang matapos ang pag-antos naton nga duha. Nang, mapalaron gid ako nga nakaangkon sang utod nga kasubong mo. Ay, ho, gali. Makita ay kami subong ni Elvis. I-report ko sa iyang results ang ultrasound. I-report? Sana siling ko na. Negosyo ang tanan para sa iya. Kung magkita ay kami, nagkakahulugan ina nga ma-report ako sa iya. Hindi ka magsiling nga nag-assert ka sa iya samtang nagahimo ka mo sang baby. Buang! Pilya ka gid ba lang nga babae ka, ha? But anyway, the sex is great. Buang gid ba lang magulang ko mo? Apang, saan ako makahibalos ang kinasiling niya nga great sex? Sa edad ko nga 25 anyos, duha ka lalaki lang nakahalok sa akon, kag sa bibig. Kag hindi pa to French kiss. Wala ako sang ideya kung anong pamatyag sang great sex. Ay, wala ko naluyagan ang ginhimo ni Manang. Apang kinahanglan nga batunon kong iya rason. Siya ang tipo sang babae nga kung makadesisyon, bisan ako, hindi gin makapugong. Ay, Tani, ako na lang ang ginpalapitan ni Elvis. Pareho mo lang kami ni Manang nga may utang.
Kung madamo sa nahibalan ang among lalaki bahin sa kabuhi ni Manang, sigurado nga nakahibalo man siya nga utod ako ni nang Sheila. Ay, Tani, ako na lang ginpili ni Elvis para ako naman ang magserbisyo kay Manang. Buhaton ko man ang ginbuhat ni Manang para sa amon nga duha. Pero nakahibalo ako kung nga si Manang ang napilian niya. Inatungod, mas matahom si Manang sang sa akon. Mas manami siya nga kaupod sa mga social gatherings. Tungod mas presentable siya tulukon sang sa akon. Kag kun ang paghimo sang baby ang hambalan, mas pilion bisang bisan sino nga lalaki si Manang. Sa mga hulag niya nga may luyag siya sa imo. Kagusto mo man siya ay. Oo, ginaako ko. I like him. I mean, sa katapusan, may naluyagin man sa akon. Yeah. Makahalamot ka balasan. Seriously? Hindi ko pag-i-deny nga type ko sa siyan. May gusto ako sa iya. Apang, hindi gid man madalom ang balatsyagon ko sa iya Kung inang gusto mo nga mahibalaan nang, hindi pa ako handa sa madalom nga relasyon Kagusto ko nga ala fairy tale ang gusto ko nga love story namon. Hoy, wala sang fairy tale sa realidad. Nga bala nga, hindi mo na lang pagatagan sa tsansa ang makaluluoy nga lalaki ngay na. Uy, may tawo. Buksan ko. Ako na lang nang. Basta ko na ma-deliver na inasang pagkaon nga gin-order naton. Hala? Gwapo nga lalaki? Yes? Sam? Sino nagabot? Hala? To wala sang tinaga nga magwa sa akon mga bibighaw. Sam? Sino man? Hi. May ginabatyag lang ng mo, Sheila? May problema ba siya? Dali. Magdayon ka, Elvis. Salamat. Uy, Sam. Nga nagpalang lapsi ka, Elvis, dali. Magpungko ka, Thanks. Hala? Amo gali ato si Elvis? Isira kong puwertahan. Mapalapit ako sa ila. Elvis, mangmod ko gali, si Sabrina. Sab, si Elvis. Hello? Nice to meet you, Sabrina. Sige Mabilin ko anay ka mo.
Dito ako matinir sa kusina ah. Nakahapit ka man? Gusto ko lang ma-check ka. Kaya wala mo ginasabat ang mga tawag ko. Uy, may tawo. Ako na lang mabukas ang pertahan ng... Hari nang order ninyo, ma'am. Thanks. Haring kaya do? So, ma-dinner gali ka mo? Oo. Banding na mo nga mag-utod sa buong adlaw eh. No phone calls and no outsiders. Actually, gusto ko kuntahan ikaw nga makaupod nga mag-dinner eh. Oh, ay, paano si Sabrina? Okay lang ba sa utod mo? Ate, madali lang ha. Kitawgon ko siya. Sab, dali anay diri. Okay lang ako. Total, bilog nga adlaw na kita nga nag-upod. Thanks, Sab ha. Sige. Mailis lang ako sa makadali, Elvis. Okay, take your time. Duha na lang kami ni Elvis ang nabilin diri sa salas. Kag daw hindi ako komportable. Ang maayo pa, himuson ko na lang pagkaon nga gin-order namon. Ibutang ko na sa ref ang kay manang parte. Kagang akon, ibutang ko sa lamesa. Makaon na ako karon kung makalakat na sila. Excuse me, mabilin ko anay ikaw. Updi ako dire. Sabrina. Hala. Hindi ako makangop. Nga inali lang. Dami mga alibangbang nga nagalinupad sa tiyan ko. Sa nabatian ko nga gintawag ni ang ngalan ko. Ay, daw lainggit sa pamatinan ko. Kagtalag sala ako makabati. Nga gintawag ako sang amo sinha. Ang tanan niya nakakilala sa akon. Kinatawag nila ako kay Sab. Hala. Kabuang sa akon. Hindi nila ako magkalindri Obdan ko lang anay siya. Sa banta ko, nakaibalo ka na sang bahin sa akon. Ang bahin sa sister mo kag sa akon. Yes? And? Gusto mo nga ihambal ko sa imong opinion ko bahin dira? You don't like me. Kag hindi importante sa imong akon opinion. Apang tungod nagpamangkot ka, sugiran ko ikaw sang akon opinion. Hindi ko gusto ang desisyon ni Manang. Apang wala ko sang mahimo Kay nahibalaan ko lang ang tanan sang 3 ka bulan na siya nga nagabusong.
Gusto ko man siya nga punggan. Apang hindi ko man masakripisyo ang kabuhi sa sulod sang iya tiyan. Kag ang opinion ko naman sa imo, gusto mo nga labaw kagid pirmi. Ikaw ang sa isang tao nga gusto makaabansi sang tuman kalayo. Suno kay manang negosyante ka. Kag natural lang ina. Apang Mr. Elvis, very disrespectful ka nga klase sang tao. Paano? Nakigdil ka kay manang. Ginpapirma mo siya sang kontrata. Madamo ka sa nahibalan bahin sa amon. Nagkadto ka diri subong para nga hagaron siya nga magwa. Apang hindi mo malang masugid sa iya ang apelyedo mo. Hindi bala dapat ang duha ka tawo nga may business deal, ano man ina, dapat mahibalan ang ngalan sang isa kag isa? It's Rio Blanco. I'm Elvis Rio Blanco. Nice to meet you, Mr. Rio Blanco. Enjoy the evening. Doon na isahan niya ako, ha? Do gusto lang niya may balaan ang apelyido ko? Kag hindi sa kung ano pa man? Mga abyanso na gid ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysayan ni Sabrina kag ni Elvis nga iya man ginpasakop kagaton man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton panatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. At tubangon ang buwas. Direksyon Marnie Mongcal.